Nagdangat sa 93 katawo ang napatay matapos magtuga sang asod-asod nga landslide ang mabaskog nga paginulan sa estado sang Kerala sa India. Magluwas na nagkalamatay. Isa kagatos pagit ka mga pamilya ang ginreport nga stranded sa ilagi na istaran. Sa Kabugusan, 350 ka pamilya ang naapektuhan sang insidente. Mayara naman sang 250 katawo nga na-rescue. Sang 2018, may mga landslide man nga nagluntad sa among lugar nga nagtuga sang kamatayon sang 400 katawo. 11 katawo ang nalumos matapos ginsulod sang tubig baha ang basement sang isa ka balay kung sa diin ang mga ini nagakatulog sa Khyber Pakhtunkhwa province sa Pakistan. Ang pagbinaha ang tuga sa mabaskog nga paginulan sa sulod sang pila na kaadlaw. Nagpagwa naman sa severe weather alert sa pila ka rehiyon ang National Disaster Management Authority bangod sa ginapaabot nga paginulan sa palaabuton nga 3 ka adlaw.